Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Lasay sa 9 Action Radio Philippines Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Mayo 12, 2020. Makita kita live sa amon official Facebook page kag YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagiman sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Lalaki patay matapos ginaligar nagbato sang ginserbihan sang warrant of arrest. Tatlo ka Bacolod traffic enforcer ginsuspend. Sa balita national, NBI gineresto ang manunudlo matapos nagpost sa Twitter nga nagatanyag sang 50 milyones pesos sa sinuman nga makapatay kay Presidente Duterte. Metro Manila, Laguna kag syudad sang Cebu ipaidalom sa modified ECQ. Kag sa atong balita international, US nagpahayag Chinese gintuyo nga ihak ang ilang nga research batok sa COVID-19. Sa sports balita, PBA players kinahanglan para sa 2023 World Cup suno kay Coach Yang Giao. Kag sa atong balita entertainment, mga kaupod ni Coco Martin nagpalabot sang suporta sa aktor. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. pamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa aksyon! Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time, kagaron sa detalye na sa mga nagapangunang balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos ginaligar, nagbato sa otoridad matapos serbihan sang warrant of arrest kaso may kang tanan sa illegal nga droga pasado las 4 subong hapon sa may Purok Baybayon, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Ang suspect aging kay Fritz Jo Santa, legal ang edad, kag residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Barangay Banago Kagawad Jesse Bantige, si Jo Santa ang ginaligar una nga nagpalupok rason nga nagbalo sa mga personnel sang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG Bacolod, kag may lagsanay pa nga natabo. Suno kay Kagawad, naabtan si Jo Santa sa ikaduwa nga panalgan sa balay ni Purok Chairman Bebot de la Torre. Sa karon ginakompleto pa sang operating unit ang detalye sang nagluntad nga shootout, kag kundiin ng igo ni Jo Santa nga gintunaan sang iya kamatayon. Samtang ginbulgar man ni Bantige nga si Jo Santa ang makapila ka beses na gin-operate bangod mayara ini sang standing warrant sa kaso angot sa murder. Pero tungod yun sa nilagsanay nila, kaya mo to hasta nga sa lumpat-lumpat sa mga atok, sa kalabot sa balay sa kwan. Nagihalaga sa mga operative. Pila na ni Katem sang operative sang pagsulod siya. Tungod may standing warrant ni siya. Dapat yan si Barangay Banago Kagawad Jesse Bantige. Sa ibang nga balita lokal, gin-suspend sa Bacolod Traffic Authority Office ang 3 ka mga traffic enforcers matapos nga naglapas sa mga pagsulundan sa Enhanced Community Quarantine. Suno kay Bitaw Head Police Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, siya mismo ang nagpapanaog sang mando sa pagsuspend sa 3 ka mga traffic enforcers nga nagalapas sa mga pulisa ilabi na sa mga layis sa dalanon. Ang 3 ka mga enforcer ang wala nagsunod sa social distancing kag on duty sang nadakpan nga nagbayular. Ang 2 ka mga traffic enforcer
enforcer nga ginreklamo sa mga concerned citizen nga nakitaan nga nagakasanay sa motorsiklo ang una nga ginpapanaugan sang indefinite suspension. Karon nga adlaw, isa naman ka traffic enforcer ang ginpapanaugan sang 5 ka adlaw nga suspension matapos na aktuhan nga nagaangka sa motorsiklo sa naglabay sa isa ka checkpoint sa syudad sang Bacolod. Patag na si Botche, wala na niya ginakigan pa o kung ginhatagan sang panumdom ang mga natungdan bangon nga antes pa naglapas sa layi, ginhatagan ng mga inisang abiso. Ang mga ginsuspend nga traffic enforcers lunsay mga job orders sa bitaw. Kahapon, tsaka kanina na naman, may sinuspindi ako tungkol sa nag-aagi sa checkpoint, nasita, identify siya na enforcer. Kagina, meron naman akong sinuspindi. Bali, subong, 3 na ang nasuspindi ko na traffic enforcer siya. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bitaw Head Police Lieutenant Colonel Luisito Ase Botche. Samtang nagpadala sang salat si Governor Eugenio C. Lacson kay Presidente Rodrigo Duterte nga nagapangabay nga palawigon ang General Community Quarantine o GCQ sa Negros Occidental tubtob Mayo 31. Suno kay Lacson, mag-issue siya sang panibagong executive order kon EO antes magabot ang Mayo 15. Nasaad sa sulat sang gobernador nga sa sulod sang 2 ka semana nga pag-extend sang GCQ, makumpleto kag ma-credit ng biolab sa may Teresita Halandone Provincial Hospital sa may syudad sang Silay sa tuyo nga makapatigayon kag makapagwa sa COVID-19 test. Nagapati man ang gobernador kon hindi pag-i-extend ang GCQ, magadamo ang mga negrense nga magabalik sa probinsya gikan sa mga high-risk areas. Sa press conference kay nasang aga, ginpalayag man sang gobernador nga kun pahanugutan nga magpadayon ng GCQ sa probinsya, wala sa gihapon sang biyahe ang eroplano subong man ang sakayan pandagat. Natala na man nga ipangabay sang gobernador sa mga LGUs nga dulaon na ang paggamit o kon pagpangita sa mga quarantine pass agud tayuyon ang biyahe sa mga negrense sa sulod sang probinsya apang strikto sa gihapon sa mga borders. Liwat nga ginapangabay ni Governor Eugenio C. Lacson sa mga alkalde sa kada banwa kag syudad nga magpahamtang sa kaugalingon nga quarantine facility sa ilan sa sakupan. Suno kay Lacson, makabulig ini agud nga mapadasig ang pag-repatriate sa mga returning negrense subong man ang mga OFWs. Ginpasalamatan naman ni Lacson si kada City Mayor Salvador Bading Escalante sa pagbukas kag paghimo sang Yolanda Housing bilang quarantine facility sang syudad nga maka-akomodar sang 30 ka persona kag panugyan naman sa gobernador kung mayara sang luyag magpamtang sa quarantine facility makig-angot lamang sa ila sa Kapitolyo. Sa dugang pang balita lokal, ginapangabay ni Governor Eugenio C. Lacson sa Marina con Maritime Industry Authority nga sundo na ang protokol angon sa pag-repatriate sa mga OFW sa probinsya kang isang pagpasiguro nga nakapaydalom sila sa RT-PCR test. Suno kay Lacson, ginpangabay man sini ang resulta sang RT-PCR test sa mga OFWs nga ipadala man sa provincial IATF. Naibaluan na tala na buwas nga daw magabot ang 12 ka mga OFWs nga ginabugusan sang 7 gikan sa Bacolod samtang 5 naman ang gikan sa nagkalilain nga lugar sa probinsya sakay sa to-go malasakit vessel. Ginpalayag ni Lacson nga nagmayo naman ang koordinasyon sang probinsya sa mga taga-Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA. Nagpadayon ang emergency meeting nga ginpatawag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia subong nga hapon upod ang Bacolod Interagency Task Force para talakayon kung bala ila iapelar o kung hindi ang Resolution number 35 sa National IATF nga nag-identify sa Bacolod bilang low risk area agut sa COVID-19 situation. Suno sa National IATF, ang mga lugar nga low-risk area ang hindi na magpatuman sa community quarantine. Apang suno sa alkalde, nagka-prepare na kuntani ang LGU nga magrekomendar nga ang Bacolod ang ipaidadom sa Modified General Community Quarantine pero ilagin hulat ang desisyon sa Malacañang. Suno sa alkalde, plano sang syudad nga magpatuman sa mga measures para sa transition kasunod sa palayag sa Malacañang nga maghinay-hinay lang. Magpangabay man si Leonardia sa sagulang panlungsod nga magpasar sa mga ordinansa nga nagapatuman sa mga preventive measure kontra COVID-19. Sunod sa alkalde, ini nga mga health protocols sa Bacolod amang irregular kag permanente kangay sa pagsuksok sa face mask, social distancing kag curfew. We were preparing nga kuntani ma-recommendar kami modified general community quarantine. In fact, we had already a ready EO and a ready covering letter to go with that.
But we decided to wait for the pronouncement of Malacanang, and this is how it is now. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ugali ang pag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 ang may anti-diabetic properties. Charantin nga nagapalubos ang glucose vicin. Nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulina. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Kag sa aton mga ka-aksyon, CL-Pito-Pito, mayara inisang vitamin C, nagapabaskog sang aton immune system. Apang paano may baluan kung peke, dira ang CL-Pito-Pito nga imo na bakal, ang iasuludlan 500 ml nga mineral water, kag wala ginalibod. Ang original naman niya, 375 ml plastic bottle, kag ang taklob sini is nagaduag sang green. Para makasiguro, kadto sa mga malapit nga butika o kung parmasya, dira sa inyo, tag sa iya ka mga lugar. Bangod, laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gidamang sini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tulog. Lasay sa 28 Action Radio Philippine Standard Time, kagaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Ginaresto sang NBI sa Pangasinan ang manunudlo nga ginalegar nagpost sa Twitter nga nagatanyag sang 50 milyones pesos nga padya sa sinuman nga makapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Gin-confirm ni NBI Deputy Director Ferdinand Lavin ang development kay ginpahayag nga ang 25 anyos nga suspect nga ginkilala kay Ronel Mas ang ginpaydalom na sa inquest proceedings. Suno kay Lavin ang kaso yara na sa NBI office sa Dagupan sang ginaresto nang emosyonal kag nagpahayo sang pasaylo si Mas sa NBI kag kay Presidente Duterte. Ang amay ni Mas ang nagpangayuman sang pasaylo sa Presidente para sa nahimo nga sala sang iyang nga bata. Sabay naman sa Malacanang ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ilan na ginatugyan sa otoridad ang desisyon na angot sa sini nga issue. Suno kay Roque nga ang suspect katagan sang tsansa nga magdepensa sa iya kaugalingon sa husto nga tion kag lugar. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang implementasyon sa Modified Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila, Laguna kag siyudad sang Cebu nga gina-consider high risk sa paglaptas ng COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang Modified ECQ mag-aumpisa Mayo 16 tugtog 31. Sa briefing ni Presidente Duterte kaupo ng mga cabinet official nga ginpanumdum sini nga wala nagakahulugan nga wala na sang virus tungod ginhalugan na ang restrictions. Dugang ni Palya Duterte nga dapat amat-amat lamang ang pagbukas ng ekonomiya tungod hindi masarangan sang pungsod ang posible ikaduha o kung ikatatlo nga wave sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ang pila ka mga rehiyon nga ipaidalom sa General Community Quarantine pagkatapos sang Mayo 15 amo ang Region 2, Region 3, Region 4A magluwas sa Laguna, CAR, Region 7 magluwas sa siyudad sang Cebu, Region 9, Region 11 kag Region 13 o kon sa Caraga. Samtang ang mga rehiyon naman nga gina-consider bilang low risk kag ipaidalom sa GCQ o kon ECQ pagkatapos ng Mayo 15 amo ang Region 1, Region 4B, Region 5, Region 6, Region 8, Region 10, Region 12 kag BARMM. Samtang ginpahayag ni PNP Directorate for Operations Police Major General Emmanuel Licop nga magapabilin ang quarantine control point sa mga lugar na gindeklarar bilang low risk area. Hagin paidalom sa General Community Quarantine tungod yara ang pandam sa COVID-19. Sa virtual press briefing subong adlaw, ginpahayag ni Licop nga ang magapadayon ng checkpoints bangod mayaras ang kinahanglan nga ipatuman ang PNP nga minimum health requirements. Dugang pa siniyang kapulisan ang ipahamtang sa mga establishment o kang isang mall kag manufacturing companies agod mapasiguro nga ang publikong nagasunod sa health kag safety protocols. Sa pareho nga virtual presser ginpahayag ni PNP Chief of Police General Archie Francisco Gamboa nga ang hanay sa kapulisan ang magapabilid nga alerto ilabi na sa mga lugar nga ginpaidalom sa GCQ. Ginaprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa National Interagency Task Force nga dugangan sa 5 milyon ka pamilya ang maka-avail sa emergency subsidy program sa gobyerno. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang dugang nga pamilya ang ilakip sa first tranche sa Social Amelioration Program apang ginpahayag man sini nga ang second wave sa financial aid ang maga-cover lamang sa mga pigado nga pamilya nga ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine bangod sa limitado nga pondo. Kapin sa 18 milyon ka mga low-income families ang target nga matagan sang ayuda halin sa 5,000 tugtog 8,000 bilang pagsunod sa ginasaad sa Bayanihan to Heal as One Act. Una sa balita, una sa aksyon. Kahit wala ka mga ka-aksyon nga pinaka-importante nga halungan gid nato na nga niya ikayong lawas. Agod marikawan ng mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang aton kinahanglan. Gina-rekomendar ko sa inyo Santon Plus Gold. Mas ginparami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, may nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gidamang sini.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw Una sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, nagapati ang US Federal Bureau of Investigation and Cybersecurity experts nga gituyo nga kawaton sa mga Chinese hacker ang gina-develop nga vaccine sa pungsod batok sa COVID-19. Ang FBI kag Department of Homeland Security ang plano nga magpagwa sang warning angot sa ginhimo nga pag-hack. Sulok pa sa report, gina-target sa mga hacker ang impormasyon kag intellectual property sa pagbulong kag testing para sa COVID-19. Sunod sa US officials, ang hackers ang konektado sa gobyerno sang China. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa sports, sa balita, nagaduda si Yang Giao nga malakip sa line-up ang mga hubinon nga mga players gikan sa national team pool para sa Gilas Pilipinas sa 2023 FIBA World Cup.
Nagapati si Giao nga kinahanglan sa gihapon sa team ang mga players gikan sa PBA. Sunod kay Giao, ang mga bata nga mga players ang pwedeng makakompete sa qualifying window sa Southeast Asian Games. Ang samang basketball ng Pilipinas ang nag-umpisa na sa pag-build up para sa 2023 FIBA World Cup pagi sa pagbutang sa mga bataon nga mga players sa pool. Nagapati ang NLEX coach nga ang 2023 national team para sa World Cup ang dapat bugusan sang mga PBA players. Pero sunod kay Giao, ang mga young centers kang Nanday AG Edu kag Kai Soto ang dapat malakip sa team, pero kalabanan sa mga slots ang posible magakadto sa gihapon sa mga PBA veterans. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, nagbalabot sang suporta ang mga kaupod sa industriya ni Coco Martin nga karon nagbaton sa nagkalain-lain nga mga pagpakamalaot mangod sa iya panindugan sa ABS-CBN closure. Sa Mayo 5 naguntat ang Broadcasting Network bangod man sa closure order nga ginpagwa sa National Telecommunications Commission. Angot diri isa si Coco nga nagpahayag sang iya opinyon sa desisyon sang NTC nga nag-apekto sa mga empleyado sang ABS-CBN. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 39 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Mayo 12, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.